Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa ginaistoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang manging kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sa mga pamatanon radio program diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong nga adlaw Action Dale, Marso 1, pinakauna naman nga adlaw, subong nga bulan sang Marso Action Dale, diri gyapon sa tingog sang pamatanon program, kada Domingo nga adlaw programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kaga programa nga naghatag man sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Happy Sunday Action Eden. Birth month na naton. Kadasig sang panahon na dugay-dugay, 24 ka na. Ikaw nga, 27 ka na. 24 lang. 24 lang gali. Kag happy, do ka tsakto man kung happy, Action Deal. Happy Fire Prevention. Happy Fire Prevention. No ka wrong. So, Fire Prevention Month. Fire Prevention Month. Natawag lang yung likod, kaya daba-daba, gid yan. Nakafeel kong init. Init, Action Eden. So, amon siyang tion nga mag-raise kita sang awareness para malikawan ang sunog sa aton sining mga pamalay. Hindi lang bulan sang Marso, Action Eden. Ang Fire Prevention Month kinatawag. So, every day should be Fire Prevention Day, Action Eden. Kay kabudlay masunugan hamba nila, okay lang makawatan, pero ang do masunog, do ma-back to zero kagid si mga pagpangapuhi. Correct, Action Deal. Wala labot nga start man subong sang Fire Prevention Month. Umpisa man sang no segregation, no collection policy, Action Deal. Diri man sa syudad sang Bacolod. So, grabe, Action Deal, no? Do puro dunang manggad ta subong, Action Deal. Kiti wala labot sa mga fire subong nga nagkakatabo man, especially mga forest fire, wala subong nga uso, Action Deal. Kaya syempre, sa aton man na responsibilidad ang pag-segregate man sang aton nga mga basura para makabulig man, Action Deal, nga ti mapalayo ang tanan sa mga kalisod, Action Deal. So, kadamo sang events nga nagakahanabo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. So, meanwhile, diri kita sa aton nga pagpangalagan sang tingog sa mga pamatanan radio program, Action Eden. Kay kabalo kang mga guest rin naton na hindi mga bahaw-bahaw kundi mga kampiyon, Action Eden sa tagsa nila ka mga field nga gina-entrahan or something bilang may skill sila sa isa ka specific nga field nang ibabaw, Action Eden. Recently, ang UNOR Mass Communication Alumni Association ag ang UNOR Masscom Society ang nagpatigayon sang Media Expo 2020, Action Eden. Sa din may mga series of competition nga gin-conduct simultaneously sadtong adlaw sang Biyernes, may mga radio announcing, news writing, spoken poetry, advocacy challenge kag iban pa. Yes, Action Deal, this is a way to showcase man no sa aton mga pamatanon sang ila man mga kumbaga mga hidden talent, Action Deal, ang iba nag-explore pa lang mo. Kay wala labot nga ti may ara na yang forte na sang iban mag-interest amo nga field, pero may ara man nag-explore kag nag-testing, Action Deal, kung basi dira sila ang ngayan. May mga butang daw ka experimental kumbaga
gina-discover pa kun bala mayara sang abilidad sa sining field kag kun bala ang ining skills niya pwede makwartahan sa ulihi kun mahon pagida ang iya sining talento action Eden. So hindi na naton pagpadugayon pa i-introduce nato ng aton sining mga guest subong nga action Eden mga senior high students sa nagkanilain nga eskwelahan diri sa may Negros Occidental. So ipakilala naton sila or sila na lang mapakilala sila nga self and then diin sila nagkampiyon sa Media Expo 2020. Go ahead. So, mayong aga sa mga tagpalamati sa Action Radio. So, I am Kit Martin A. Di Paula from University of Negros Occidental Recoleto Senior High School under Humanities and Social Sciences, and I won radio announcing champion last Friday during the Media Expo 2020. Si Kit, good morning. Welcome sa Action Radio Bacolod. Si girl, anong name mo girl and sa din ka nag-champion? So, mayong ugto sa tanan, sa mga tagpalamati. Ako si Kathy S. Villaruz from Ramon Torres National High School, Senior High School sa Bago City. I am taking up Humanities and Social Sciences kag. I am the champion of the Spoken Word Poetry Contest last Friday on the Media Expo 2020. And last but not the least, diri man sa studio sa Action Radio. Go ahead, ma'am. Mayong aga, ako gali si Kayla Del Peña from Murcia National High School, Senior High School Department. And I won news writing competition. So we have from Murcia, Bago, and Bacolod City. Do ka diverse Action Eden sa mga nag-champion sa Media Expo 2020. And of course, sa Action Radio Bacolod, isa man sa mga major sponsors sa mga kahiwatan. Yes, good action deal. Kaya syempre, kung baga makabati ka bala nga may ara sining nga mga kahigayunan, may mga competition nga kaangay sining action deal. Do hindi gid pwede nga hindi ka magsuporta bangod aside from we love our profession man action deal, no, gusto taman makakita sang future nga mga kaupod taman diri sa media if possible kung gusto ginila action deal. But sa subong pa lang they're starting, it runs in the blood na siguro nila. Kag may ara man guro a little space da sang journalism sa ilang heart. Nga ba si makabulig man nga maka-decide sila for their future. Kiti after I understand after senior high school, college na ni dayon action deal mo. So they will get to choose na their profession na kung ano na ang suguda nila. Pero anyway sa live kita gali action deal sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. And of course, first question naton, kamusta or how long inyong sininga preparation? Umpisa nga nag-post no ang Alumni Association ng Mascom sa social media. Voluntarily kamo volunteer sa inyong mga teachers or advisor nga mag-join sa sininga competition. How was the process? Anyone can answer the question. So, so far, there was not so much preparation no, for on my competition, radio announcing, sir. Kahit my teacher approached me that time that there was a contest organized by the MASCOM Alumni Association and the MASCOM Society Media Expo, no. So I said nga why not try, no, grab the opportunity kay ang teacher ko man mismo nagtap sa ako mo nga join ka mo since mamasco man ka mo on for college, why not magpasimpalad bala if possible na try lang at least, no. Then so far amo lang man na, and then not so much with the preparation, at least na-try namon and did not expect nga will end up nga ari di subong guesting as champion for radio announcing. How about you, Kathy? Kamusta man ang preparation mo? Tub-tub nga naging kampiyon ka na sa spoken poetry. First, I approach na ko sang teacher namon mo. Kay do wala mo ko nag-expect nga mo na. Kay gor nakita mo siya kon nga sang una, kasi nakita mo ko naga poetry or spoken word man sa school namon. So, gin-approach ako and then ginambala niya ko nga mag-join. Then hambal niya sa akon nga ma-prepare for hindi mo sa mga dugay ang preparation kay tungod ang school activities, no. So, nag-prepare ko, nag-ubra ko piece ko, then gin-challenge kong self ko nga i-pursue kag i-grab ang opportunity na ginhatag ya sa akon kay wala ko nag-expect sa self ko mga magdaog ko kay hamba ko gain experience and gain lessons na sa self ko nga mag-improve pag So your piece was originally written by you. Ikaw lang idya kay usually iban actually then nagakuha pa sang coach or ang mga teachers ay nagasulat sa mga piyesa sa mga napseya na competition literary. Pero ikaw duha gito ka ban paper ang imo tong piyesa. Yes, sir. Oo. Bale, ako gito sa Gobra, kay more on gasulat man ko sa mga, kay though
gusto ko man bala ipagwa ang express ang self ko through poetries, through writings. So dugay-dugay mabatian na siya, mabatian na naton na si Cathy nga mag spoken word diri sa studio. And how Grabe, about you? hugot. Oh, dugay-dugay ma-prepare sa. Ma'am Kayla Del Peña, kamusta naman? Ako, sir, week ahead, bala, ginhambalan ko ka teacher ko. Then, wala ko ka-expect nga ako kwao niya. Kay, wala na ko bala interest sa mga competition journalism. Kay busy kami. Then, approach ko nila nga ako ko, no. Then, walang 1 week lang ko nag-prepare. Kay, do may background naman ko bala sa journalism. Pagkatapos, kabalo na ko nga, nga pwede na ko ya kay wala ko da mayo talent sa muna. Pero nakibot ko nga unexpected nga ari ko di subong tapos champion ko. Nakita ko gid action deal mo si Kayla bala pag lawag siya pangalan action deal. Naghibi gid siya. Ara balang kung makita mo nga wala gid siya action deal nag-expect nga siya gid ang madaog sa competition. Do pila ka mo to gani kabilog? About 10 or 9 guro ka participants sa news. 10 or 9. Sa spoken, mga 10 kamuntang ma'am na. 10 man, sir. And sa radio announcing, 21. 21. So it's a province-wide competition. Hindi lang siya exclusive for Bacolod City nga mga estudyante, kundi all over Negros Occidental. Ang ibang reaction ni Den, nagapangduwa-duwa since may mga memorandum from DepEd nga kung mahimo ipaiway ang mga school activities nga makagather balas sang mas sang damo nga tao bangod man sang COVID-19 scare. So at least naging successful ang pag-stage sang sining Media Expo 2020. Kag here we are, mga champions sang sining competition. Kanami action deal because nga wala nagduwa-duwa ang iban, wala nangin upang ang kalayoon sa syudad sang Bacolod sa ilang mga ginhalinan para may interest ang competition. Kaya tina pati ata to action deal may there were students coming from Canduni, may ara from San Carlos action deal nga temprano pa nagbiyahe dalang ila kulba kay excitement man para sa Media Expo 2020. Kag may ara nagpuli action deal nga nalipay sila kay may learning sila bangod nga I believe may discussions ang aga action deal mo before the proper competition man. So give and take kumbaga. Meron man from Kawayan, so kanami gid nga sang sining competition. Actually Dente, amo na bala maka-discover ka sa mga panibagong mga talent, mga fresh nga mga pamatanon nga naga-excel sa journalism nga ginatawag spoken word, news writing, or radio announcing man. Kay kablo ang prize at stake is aside sa plaque or certificate of recognition, meron sang cash of course, kag scholarship grant action iden. Pero it's exclusive lang ito sa course nga Mascom. So ang pamangkot naton sila i-kwaon nyo or i-take advantage nyo ang grant nga scholarship nga magawa ka mo sang kurso nga Mascom sa UNOR. Anong inyo dira nga say or kamusta or ano inyo nga plano? Actually, Mascom was actually my second choice kay I wanted to pursue political science. So however, nag-decide ko nga naka-establish na ko balag ng establish na ko good environment sa UNOR. So why not stay na lang for good? At least hindi na ako mag-adjust if ever mag-transfer to another university or college. So I said nga at least may background na ako for Mascom. So why not i-hone ko na lang siya bala, i-improve ko na lang siya. So gin-challenge ko man self ko because I have friends from Mascom nga subong nga batch. They told me nga kanami sang program sa Mascom kay syempre dako iya scope balaya. So I said sige be, challenge ko self ko. Let's try something new. For me man nga at least ma-discover ko not just my talent but also myself nga seeing myself man sa Mascom nga program sa UNOR. How about you girls? Anong plano? Mascom ang kurso kwaon or anong mangin matabo sa ulihi? Sa una-una pangduha-duhaan pa no. Bale, sa totoo man, second choice ko man ng Mascom kay gusto ko mag-pursue education. So, nagsulod sa utok ko nga tuod may scholarship, pero doon naghamba ko sa self ko, practicality lang dani katungod sa kapila doon. Abi, no? Kaya ang bago sa Bacolod, medyo layo man, pamiti, adlaw-adlaw. So, base, subong, after graduation, pursue ko din education, and maybe soon, makuha ko mass communication para
makuha ko man ang gusto. But maybe you have friends or relatives nga gusto mag-mascom, pwede siya iting ang certificate mahataga Yes. sa ila and mapursuman ang mangin mass communicator sa ulihi. Ikaw, Miss Kayla, anong imo yang plano sa grant? Actually, wala ginawa sa plano ko mag-mascom. Kay I am a student journalist sa Morsio National High School. Ang first choice ko gid nga course is ng psychology. But however, wala ko kapasar sa pag-entrance exam. Tito, nag-ano ko bala do nag-breakdown. Sang nasa competition nga, hindi ko expect nga ato na to may opportunity nga nagwa. Tapos, nadaog pa ko. Amo to daw, lang daw naliwanagan akon nga utok nga, ay hala, amo ni gali plano sang Ginoo sa akon. Siguro, i-grab ko na lang ni kay kada ko kanami sang opportunity nga makuha ko. Action Dale, mo ginang pinaka-budlay man mag-decide, no, when magtapa ka sa college. Kaya na-experience ko mo na Action Dale mo, kay, like, for example, pag-graduate ko elementary Action Dale, makita ko yung self ko, ay, may first year high school ko. Pag-graduate ko sa fourth year high school Action Dale, makita ko self ko nga ako sa college, hasta sa fourth year college. Pero wala pagkatapos Action Dale, ano dayon? Do wala ka kabalo kung diin ka magsulod. Pero i-share lang namon man ni Action Dale no experiences namon. Like for example, Action Dale, ako ya nagpa-enroll ko ya pa-college nako. Nagkadto ko sa UNOR. Pagkadto ko sa UNOR, wala ako kabalo kung anong kwaon kung ako kurso because blanco mo, dark bala ko baga wala ako kabalo. Tapos, syempre, since high school ya sige mo na nga balhambal, mga mo na bala. Kagda mo man gambal nga ti angayan kagid sa broadcast, mga mo na. Pero una-una yung pagsaka ko gudya sa may cast building, hambal ko, gatanaw ko sang curriculum. Ang mascom, wala mayong math. So, mamascom ko. Mapa-enroll ko sa mascom. But, pero totoo na, it exists. Kaya, amo pa na sa mga classmates ko nga, ang iban nga mascom, kaya wala math. Abi nila, hapos lang ang mascom. But, kumbaga, is it OA to say nga dreadful ang mascom Action Dale? Pero, wala man sang easy course. Pero, kung ara ang compassion mo, ang love mo, ginbuhos mo dira, hindi ginaiya mangin mabudlay. Kaya, lang si Action Dale, pag-graduate ya, cum laude. Araw-araw. So everyone has its own story. Action Eden, may mga struggle man kung ano man nga kurso ang imo sining nga i-take sa ulihi. Wala gid sang hapos nga kurso Action Eden. So good luck sila sining mga future plans. Kag basi pa lang pwede pa ma-reassess ang inyo sining mga kaugalingon or ang inyo gid bala ang gusto nyo sa ulihi. Pero i-share ta lang ha, there are Mascom students Action Eden nga lain nga path ang ilang nga gin-take like Mascom graduate pero teacher subong. May mga Mascom graduate man nga nagpulis si Sir Jared Esquilla sang Station 4 I think. Good morning nandra kay Sir Jared. Kag may mga Mascom student man nga nagproceed sa Law Action Eden. So rab lang ginaubra nila nga foundation ining Mascom maho nang imo dira nga speaking skills, ang writing skills para sa uli kung mag-law kay Action Eden. Though ka legit na gid bala nga do ka advantage na gid simo nga you have trainings and seminars nga gina-intrahan sang college para mapreparar kag maluto ka na gid bala kung ibutang ka na sa field. Action Dale, pero ang hambal man ni Cathy kay ina no matter kung ano gusto mo bala, but sometimes think ka man sang practicality. Kay honestly speaking ang pagka-broadcaster ang balila kung gusto mo kuno manggaranon, hindi ka mag-media, wala ko lang balilation din. Pero depende sa imo kung paano mo na pwede ka mo na ka-sideline Action Dale, no? Negosyo ka dira, pero kumbaga, kung ara ka na sa field, manggaranon ka not monetary, but manggaranon ka sa experiences, sa friends, hindi ta na pag-itagang connections Action Dale. Ara ginaiya sa media. So, kamusta man ang trainings before isang competition? Paano nyo i-assess sa mga lecturers naton? Yasmin Pascual Dormido from ABS-CBN Bacolod. Seraphine Plotria, Station Manager sang IFM. So, kamusta man ang mga trainings and seminars ahead sang competition? So, during sa talk ni Sir Seraphine Bala, our speaker in sa radio announcing, kay gin-introduce siya bala ang pag-evolve sang broadcasting. Knowing ang demand sang tao nagalain-lain and it changes through time.
ang hambal niya nga subong ang mga radio broadcasters kinahanglan niya nga may unod na ang ila ginahambal compared sa una nga tingog lang niya kuno ang labanan sa radio broadcasting. Hambal niya subong kinahanglan niya ang tao, ang kinahanglan sang tao. Ano pang may hambal? Ano ba lang masay mo, side mo, kaamo na subong niya ginabasehan sang tao. And then other things man is conquering your fear as a radio announcing, since you'll be facing the microphone. Malya nga, siyempre, hindi ganyan madula, yung kakulba. Pero at least, give yourself nga the proper mindset nga i-conquer mo ina ang fear, familiarize gid ang place, and then you can't face the microphone unprepared. No? Ang balya nga, mayo sa mga radio broadcasters subong, kinahanglan, before mag-present or mag-newscast, prepare. Set your mind nga, okay, hindi lang ikaw dira. There are millions or thousands of people listening to you behind the radio, no? Damo nagapamati. So, damo man nga naga-expectar sa mga ginapanghambal mo as a radio broadcaster or radio announcer. Ikaw, Miss, anong na-learn mo? Kay Sir R.K. Sir Villa, no? John Villa. John Villa. Yes. During sa session ni Sir, no, hindi, gamay mo lang kitang session niya sa man kay tungod sa time. So, ano yung sa man, ganya kami background about kung ano gid ang nangin foundation sa spoken word poetry. So nagsugod siya sa hugot. So dito sa nagsugod tanan kung paano gin-express ang tawang ila self through something araba lang gusto nila ang ipagwa kung ano magid ang hibubunot nila sa ilang self. So those session with Sir Villa, ma-realize ko nga everything gid nga naga-ibwal or nagagwa may ara gid nga proper foundation gid. Kag it's not nga ang tawo nga gahipos lang is arba lang waay sa palautwasan. May ara siya nga palagwaan sang iya self. Ang mga nambal ni Sir to ang iba nga spoken word, ang balya mga depressed kuno. Pero hindi ba siguro man ba nga depressed gid sila. Gusto lang nila nga may pautwasan sila kay wala sila guro guaan gid sang kagi wala sila istoryahon sila nga self. So, Kay kabuday actually din nga gaypos-sipos ka lang arab lang hindi mo mapagwa ang imong sining nga feelings kag ginabatsyag. So ang iba anti through writings, ang iba nagasulat sang diary, ang iba naga-rant sa social media, ang iba gina-customizing na sining mga status para daka only me lang kunbaga para at least wala malat out mo ang imo sining nga kaugot, pain kag mga grudges. Di may kilala ko na mo sang status, tapos gina-only Mia lang, tapos ginasugo, ako nga i-check ba kung kitao. Naka-familiar. Aha, may mo ginang mga tao pero halin naman kay Kayla Del Peña. Anong mga learnings mo during the lecture? Actually, sir, ang na-learn ko is, ang news, okay, maniningad mo ko sa amon, bala. Okay, syempre, as a news writer, dapat maniningad ka, dapat kung ano nga news, amo na imo nga, anon. Ang ako na-learn kay Miss Yasmin is, dapat kung mag-indulge ka sang self mo sa news writing, dapat nang ano mo man, ihatag mo man ang best mo nga ipakita sa imo nga mga pumuluyo nga ang imo nga ginhimo nga news is factual kay hindi mo lang na para sa aton mo hindi ta na imo kundi para na sa pumuluyo ta kag ang hambal na pag ito is dapat nang ano mo man hindi mo lang imo nga self ang imo nga obrahon kundi ang obrahon mo is para sa imo nga sigkatawo para sa ilang care man si. So actually then, everyone can be a reporter. Netizen reporter. May mga ginatawag nga bayan patroller. Arab lang maka-witness kasing sa accident, get your phone, take a picture, upload, location, gamay nga caption. So pwede ka na mag-reporter. Pero hindi tanan nga mga netizen, equipped gid bala sa mga necessary skills para mangin isa ka legit and full-fledged nga reporter. And of course, action deal, protocol, and guidelines ang proper man bala. Kaya syempre, Facebook, sige na maglapta action deal mo sa social media. Syempre, we understand nga ang iban, overwhelmed nga ara sila sa lugar, nasaksihan, natabuan nilang aksidente, mga insidente action deal. But, isa man ni one way man ni action deal, no, to educate man sa aton nga mga listeners. Na kung may ara, daga ni action deal nga mga aksidente, kung gusto nila i-upload,
hindi na question kay ila na. But tani i-think man bala nilang sides ang family nga makita na nga dapat kung may ara mga aksidente i-black and white man be, mga itsura kag may ara naman action deal yung mga audiences nga hindi makaintiende nga gahambal sila nga ginatabunan pang itsura nga gina-black and white. But as a journalist dapat kabalo ka man sa mga do's and don'ts dapat. Yes, there are ethical standards nga dapat ipatuman kag i-observe actually din samtang ginaobra mo ang imong sining nga duty. Hindi na pwede nga pataka ka lang, pinagusto ka lang para lang more likes and engagement sa social media. So dapat i-maintain man ang ginatawag bala nga daw ka journalism, hindi nga taas ang level action iden. Alas 11:41 Action Radio Philippine Standard Time. Mapos kita na sa aton nga commercial break and sa aton nga pagbalik aton pamatian ang highlight action ida ni Cathy Villaruz, ang champion natin sa spoken word. Kaya iban curious bala kung ano ning spoken word or spoken poetry nga ginatawag since daw ka recent nang ginisyan daw nag-evolve kag nag-sikat action iden. So dugay-dugay pamatian natin si Cathy Villaruz. Magabalik ang tingog sang mga pamatanan radio program pagkatapos gid lamang sini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negros anon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat
Las 11:45 Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Alas 11:46 Action Radio Philippine Standard Time. Live na live sa gihapon sa studio sa Action Radio Bacolod ang mga champion sa Media Expo 2020 sa UNOR. We have here from Bago Murcia and Bacolod City. Good morning lang. By the way, Action Eden kay Erica May Makirang Albay. Good morning. Kay Sir Edwin Pinida, si Bing Carp Yak watching from Barangay Granada and Heaven. And kay Anthony Jones Havillo Seblano mayang aga. Ay, bago ta malipatan Action Dale, happy birthday kay Action Eric Magbanwa. Yes, Action Dapat Eric. kada ano i-greet kit siya. Happy birthday, Kagawad Action Eric. Kagawad from Barangay Pahanukoy. So, this time actually din pamatian nato na ang champion sa spoken poetry, no? Kaya iban nagakatingala kung ano ni siya balang spoken poetry. Somehow, do ka synonymous man siya sa tawag ng binalaybay, do ka muna Hindi ka monologue. expert. Monologue, mga muna. Basta something more on pautwas sang feeling. Sige, pamatian na to na ang champion sa Media Expo 2020, si Cathy Villaruz. Kayong siyang nakaupo't nakatayo, makinig. Kayong siyang binigyan ng kapasidad upang mag-isip, magboluntaryo man, sa pagtulong sa kapwa, tinawag sa anumang gampanin upang magkawang gawa buksan. Ang isip at dinggin, buksan, ang puso at sipatin, ano nga ba? Ang layunin. May kailangan bang pansinin? Ang sayo, sa kanya, sa kanila, sa atin, o ang kaharapin. Di ba mas masayang mamuhay sa bayang may masaganang gobyerno at saktong benepisyo sa lahat ng tao? May maliit na porsyento ng pagkagutom, krimen, kahirapan, pang-aalipin. May maayos na pamamalakad sa edukasyon, kalusugan, kasarian, kalikasan, karapatang pantao, hustisya, trabaho, infrastruktura, kasaysayan at kultura. Di ba mas masaya? Isang pananaw na nais nating maabot sa mga susunod na araw, pero bakit hindi pa rin tayo makagalaw? Nananatili pa rin tayo sa mga nakagisnan nating daan araw-araw dahil siguro ayaw nating harapin ng katotohanan, ang kinabukasan. O baka naman wala na tayong pakialam sa bayan kasi puro na lamang tayo dahilan. Dahil wala na tayong maihinuhang kahihinatnan. Kailangan itong mabago. Bago pa malasap ng susunod na mundo sa palad, nakasalalay ang kaluluwa ng bawat kaharap sa puso, nakasalalay ang buhay ng hinaharap. Dito ka na, eksena. Ngayon ay kailangan kita, kailangan ko kayo, kailangan ko ang kabataan ng bansang ito dito. Magsisimula ang makabagong hinaharap ng mundo kasama tayo sa libu-libong mandirigma, kasama tayo sa libu-libong manlulupig, kasama tayo sa libu-libong kalasag ng pagbabago humayo tungo sa hinaharap ng mundo ang ating mga kamay na nooy walang lakas ay kasama sa libu-libong kalasag na aalpas ang ating mga tuhod na nooy nanginginig ikasama sa libu-libong kalasag na titindig ang ating mga tinig ikasama sa libu-libong kalasag na lulupig. Yan ang lakas ng armas ay hindi dahas kundi pag-ibig na wagas. Oras na para lumabas at iakay ang bawat balikat paitaas. Ayusin natin ang mga susunod na bukas. Nan, kaya mo yan? Palakpak! Woo! Standing ovation. Ikaw Action Dale, kay ikaw tong judge mo. Ako, piling ko ikaw una. Ang ako na. Hindi, ikaw gito, kag imo, ganaya forte. Pabati, awa na sila wala Action Dale, isang binalaybay. Actually, meron ko to isa ka gin-videoan Action Eden. Somehow daw ka comical sang dating sining script or piyesa. Like hambalya, ang ranggo mo sa Dota, nagapataas, sampang grado mo sa eskulahan, nagakapanas. Mga mula mga linya. May pagid na lingaw, pagid ko sang nga line yo.
Mga lalaki sila miga nagasugat kag dulong, pero kung nakapabusong, hindi na makita ang ilang alandong na... Ay, banga. Gusto ko yung imugid yung pyesa. Yan, sige na, learn na Google. Wala ako ka-prepare. Wala ka prepare. Sige. Okay, ang babala ni Sir Martin, ni Kate, dapat preparado ka once nga mag-uyat ka na sang mikropono. Wala ka mag-iwiyat na subong. Ara! Sa Action Eden, Pero pangitaon ko ng video ni Action Deal, i-share ko sa inyo. Kay si Action Deal, gusto sa out pa rin sa stage. Ay, kalay. Kagti champion mo na siya sa Kas Binalaybay. Nopseya, pag na siyang representative sang whole UR. Palagpat siya, kabugat sa bangko din. Nagsakit ang akong nabatok. Ako gani ka bulig ko hakwat. Tima, ngayon naman ta sample Action Deal sang radio announcing naman. Kay ti kabudlay sang sample sa news writing, no? Oo. Sige, sa radio announcing kita. Kung ano lang na madumduman. Ang line na nga sa mga nagbabahagang balita. Try na to, makahatagan sang bed si Martin. Good day, Philippines. Good day, Bacolod. This is Kit Martin A. Paula, and you're listening to Radio Recoleto 88.5. And here is the latest and hottest news for the hour. Na lumabad anto bra. May college pa mo baliti mamaskom kagid yun, no? First year, second year, third year, fourth. Malawig-lawig pa Ma-retired na. Hindi mo na, grabe, no? Bata, mag 4 years, 18 pa lang ko na yari. May mga media company actually dyan nga nagapamati, nagamonitor. Malay mo, ang iba nag-scout na mo. Kaya syempre, para at least may mga new addition, sila sining growing family, silang station. So malay mo, may naka-monitor dira. May mga advertising agency dira nga nag-looking for maka-voice over. So, pwede gid si Kit. Di ba dako ng bulig? May mga hosting gig ka. So, ano yun especially mga TF na, kamusta mo niya mga experiences mo sa pag-host sa mga gig? Actually, it all started sa school mo. Syempre, they were looking for hosts. I started elementary, grade 5, I started hosting. So, I said, trip-trip lang, leisure activity at least. And then, until such time, my teacher back in junior high school, Sir Jefferson Colegio, told me to join the TV newscasting competition of a TV station diri sa Bacolod. Nga, man ang our Mascom actually was one of its partners that time. And then I tried and ended up in the regional finals, and then nagsigi-sigi na siya until I stopped na, nag-stop naman ang competition. And then our school established a school-based nga FM radio station that time, and they tapped me nga, why don't you be isa sa mga disc jockey that time. Like sa Radio Recoleto sa UNOR, kung may event ng baladara lang kami ma-air. And then every Saturdays, if we have time, we try to create a program. And then pero that time nag-shutdown siya kay since Jutay na lang kami bilin. And then nag-graduate na ang iba, and then ako na lang isa. So wala na bala na scout mayo ang mga future nga mga radio announcer. And then until such time, someone invited me to host an event, debut that time, 2016, I think. Nga, it was a friend nga sa school man na balyaw, Kit, pwede ka host debut, and then so on, na-discover, nagsigi-sigi na siya, and then I tried hosting ng mga events sa mga barangay, pageants, and then until nag-debut na, nagdako man ang talent fee. So, dako gid ang bulig, no? Kay from leisure lang gid ang activity actually din. Subong daw nakwartahan gid kag makabulig finance mo kaugalingon. Correct. Action Deal mo na hambal nila lang practice makes perfect. So sige mo na, hindi mo na pagkalipatan. Kay kisa actually Action Deal damo mo sang mga kabataan nga may ara sang potential, pero kisa kulang lang sa push. Good morning tanay kay Kenjo Prudente, kagwapo kuno kay Action Deal. Ha? Kagwapo ko no kay Action Deal. Nagradyo ko gani para tingog lang gid si Kenneth wala mo. Good morning lang from Thailand. Action Deal, mapasample ka pa sa news writing. Sa news writing, ano na lang ang tip nga mahatag mo sa mga student journalists kag sa mga nag-aspire man nga mangin Mascom students? Sa mga mga out there nga mga gusto mag-news writing o maging news writer, nang una-una nang i-bear in mind nyo lang ang sa
sa lead nyo balaw, dapat do ka twister lang balaan na isang imo nga lead. Kay ang imo nga support lead, amo na sa ang imo nga pinaka damo na nga ano. Ang sa lead mo lang iya, ang i-twister mo lang. Dapat nang kabalo ka lang sa mga ethical standards ng news. Kag, ano man lang, hindi man lang sa grabe ang mga words sa news. Dapat makaintindi man ang imo nga readers sa news. Amo lang na sa. Importante, mga simple words, no? News writing, may importante. Bisa mga tricycle driver, mga taxi driver, or ordinary people, maka-inchande sa imong nga balita. Kaya ka useless man actually din. Sagay, kada use mga highfalutin words yang ikaw lang maka-inchande. Correct, Action Dale. Amo ginang paminsaron mo, tsak tutong hambal niya kagina. Ang news nga ginasulat mo, hindi for your own consumption, but para mapahibalo ang tanan. Same is to Action Dale, no? Sa radio announcing, hindi ni saya siling nga panami-nami lang tingog, but the thought nga sang ginahambal mo, amo na dang importante, Action Dale. Kaya kung anuhon mo ang nami nga tingog, kung wala malang unod ang balita o kung ang ginahambal mo, it's still useless. So after winning the competition, kamusta ang feedback sa inyo sining mga teachers and mga friends? So go ahead, Cathy. So, sa akon yung part, no, pag-abot ko sa balay, naman ako si Mama, no. Hi, gali kay Mama, da sa balay ka pamate. Mama Merlinda Villaros, no. So, pag-abot ko sa balay, balang ko sa nagdaog ko. Balya tuod. Hindi ko sa sure sa ako. Ginatudahan. Ginatudahan niya pa ko. So, pag-abot ko, sino tuod? Dari yung certificate. Gito ko sa. So, na-overwhelm man siguro, no, kaya nagdaog naman na. So, kag sa iban mga friends ko, sa teachers, man, no, nga, dito sa Amon, sa Ramon Torres, nag-congrats man sila sa akon, sa mga friends ko, kag especially sa SSG advisor ko, Ma'am De La Cruz, kag sa mga officers ko man, na gin-congrats ko nila, kag na-overwhelm man ko kay tungod sa ila man, sa organization man, dira man ko nag-boost ang confidence ko para magtubang sa tao. Ikaw, Kayla, kamusta ang response ng tao? Sa gabi na kami nakapuli sa balay. That time nang himos ko sa balay. Ito hindi ko kabalo kung ano ibrahon ko. Kay si Mama bala, hi ma, sa Morsha Dagale, hello. Si Mama bala, kay si Mama hindi, sa bala mag-support sa akon sa mga contest. Subong nga contest. Di pagka gabi, ginabay ko sa nga daog ko. Di nakibot sa, tapos duwa kami nagibi. Pagkatapos, thank you man sa mga classmate ko, kag ang advisor ko nga si Ma'am Sharon Pineda, nang gin-congratulate man kami, kag sa senior high department sa Morsha National High School, gingaan kami nila budget. Kag subong kay Ma'am Debbie nga upod ko, nga thank you get, nagabi ginang kalipay nila. Kag sa nang wala ko pa nakita ang amon nga organization teacher balaw, si Ma'am Nelen Baryoga. Thanks kid gali, ma'am. Wala pa ako kabalo kung ano reaction nila, pero buwas guro mo wala nila. May mga parents actually din nga daw mas nakulbaan kung during the competition para sila mga kabataan. That's why ang iba nag-opt na lang nga hindi sila magkadto during the event. Pero yati, ang heart nila gasuporta ganyan sila sining mga kids nga mga competition. Ikaw, Kit, kamusta man ang feedback sa imo? So far, Or given na gidya pala. gambal sa ganis Action Dale nga, ay, ikaw na gidya, hindi ka na gidya maperdi mo na forte mo for the past years, bala, linsang gamay, kadara, kagid Pero ang bako nga, at least, bala, keep your feet on the ground, humble at all times, despite of what you have achieved, no? Mas kang kapila na ta mag-join sa mo nga same competition over and over again. Pero at least, no, mga kahambal, kita nga, kung if it's God's will, ganyan, imo ginaya. If it's your spotlight, sa imo ginaya. You just have to find your time, you just have to find your place. Daw ka mo na vlog. Inabala ko ng mga classmate ko, hindi, there's someone better than me out sa kalibutan. There are millions of people better than me. At least I try my best nga to become better every day. No, at least magbalik ko sa same competition, mahambal ko nga, ay, nag-improve ko, and then something like that. And of course, hindi man na matabo without the support of the senior high school departments ng UNOR, headed by, of course, our principal, Dr. Marisa Petalia. Thank you so much for giving us this opportunity, for letting us, kay may klase to that time. So, at least half day lang kami, no, at least gintagaan kami nila opportunity nga mag-join. And also to my classmates, St. Augustine 1, all throughout support, and sa mga junior high school classmate ko, back in La Carlota City, Pax Catholic Academy, nga dito gid ko yan nagdako kag nag-grow kung sino magid ko, kung ano magid ko subong nga ari ko di subong. And then to my parents nga sila gid ang all out support nga
gakakibot na lang sila gani gaga-intra na ko competition. Nga ba sila go, sige at least bala ang ila gina-invest sa akon daw ka worth it man after all kay syempre after all silang nagauna nga nagapati nga kaya ko gid siya bala in the first place. Actually, then, anong na-learn mo, no, sa different 3 stories nga na-hear nato na subong nga aga, for sure kada mo, sa mga realizations daw din naton maisa-isa. Pero, anong gid ang pinaka-highlight sa na-learn mo? Ang ako na action day lang, pinaka-highlight, gid, okay man ang practicality, but, hindi maging action day nga na-learn, gid, but sort of reminder man, nga sometimes it's okay to choose yourself man. Kay kung ano ang gusto mo nga himuon, bahala ano ihambal sang iban, you will and you can improve yourself there. Basta, ti amo na action day, giya sang Ginoo, kag suporta sang pamilya, kag believe sa kagalingon, but continue to be humble ang action deal, no? Malambot mo gid ang tanan mo nga handom. Akon siguro, if someone top you to join a competition, hindi magkahadlok actually din. And of course, take on isa ka sa mga nag-compete, try man nga magbasa-basa, research, para at least, no, makagain ka sang knowledge and ma-master mo ang butang nga dapat mo sining himuon. And sa mga non-winners, congratulations sa gihapon for accepting the challenge and representing your school. Ang importante, dirati ang experience nga ginatawag, and for sure sa ulihi, may mga kilala ka mo nga mag-join sa mga RSPC, NSPC, at least makayala ka mo sang insights, kag ideya nga pwede ma-share nga makabulig man sa ila sa ulihi. Correct action deal, kag permigid panumdumon nga ang kaperdehan will not define your success in the future action deal. But believe in yourself, nga mo na siya mangin pundasyon action deal, himuon mo kumbaga hugot para mas maningkamot ka pa, para malambot mo gid ang hando mo. Happy birthday kuno kay Molly. Be happy, please, moi. Happy birthday. Prudente. Kay like bala sa case bala ni Kayla, tiyan mo tambal na share yang why siya kapas sa entrance exam daw na breakdown moment siya sining life ha. Pero somehow do naka-recover man siya, okay na niya magibi once nga in pain ka, hindi pagpunggi. Kundi gid mapunggan, join ka na spoken poetry. Correct. Oh, tsakto na. Feeling ko maistoryahan na ikaw mo danay karon nga duwa. Kaya share your thoughts with each other. Kag syempre action deal nami na subong no ang uso na bala subong ang gauso na subong ang spoken. Kay ti kalabanan na stereotype siya tuod mo. Nga naga-intra dira kag makahimo sang amo na nga mga piyesa, may mga hugot gid sa kaugalingon. But hindi man lang na basically, love lang na tanan action deal. Nabatian taman to kaina sa iya, kabataan, future, kag sa future generations action deal, ang luyag niya nga makabati sang iya nga piyesa. Do it's a one way man nga makatch ang attention sa mga kabataan. Kay, hindi lang sila, ang kabataan, subong hindi na mamati, action deal mo nga, amo ka niya. Subong niya mamati ng kabataan, kay may tono ng paghambal. Di malingaro ng bata, pamati sa imo. Kag matatak na sa ila, nga mga paminsaron action deal. We're running out of time actually then, so congratulations once again kay Keith Martin de Paula, winners ang radio announcing, Cathy Villaruz sa spoken word, kay Kayla de la Peña sa news writing competition. So congratulations and good luck sa inyo sa mga future plans, and kung madayon gid man maskom ti classmate anay. May kilalahay na kamo somehow actually then, and good luck sa inyo sa mga plano sa kabuhi. Kag tatlo ka mo, kabay pa, basi magbag-o pang inyong mga paminsaron, basi na somehow na-inspire man kamo sa ubra namon subong ni Action Deal. And we hope to see you in the field soon. Action Deal sa gyapon, no? Programa para sa mga kabataan nga naghatag sa bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Saliwat kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.